Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Isla sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami matanaw sa KCAT Channel 11 sa syudad sang Kabangkalan, Himamaylan, kag sa Banwa sang Ilog. Kag yari na ang napulo ka mga nagapanguna nga balita subong nga adlaw. PNP BFP ginapabaskog ang seguridad sa gwa sang USLS samtang nagapadayon ng pinasahi nga 2020-2021 bar exams. Ginabaligya nga botelya ginawayan sa mag-abyan resulta sa madugoon nga pagpangbuno kag pagpaniro. DOH magabulig sa lugar nga manubo ang vaccination rollout para mapabaskog ang population protection. 58 anyos nga lola nga ginpasibangdan aswang, pilason sa gingapos sang pumuluyo sa hinigaran. Kag sa Digicast Weekend, bisitahan ng Bambi Falls sa Binalbagan. Kag mga narcotics detection dogs napunggan ang pagsulod sang 20 million nga shabu sa Baganihan. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, balik na ang regular services ang Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay City, sumugod subong nga adlaw. Ini kasunod sa pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa mga healthcare workers sang among nga ospital. Damlag pa pila sa mga services sang ospital ang temporaryo nga ginpaiway kasunod sang pagsaka sang COVID-19 cases sa mga healthcare workers sini. Sa abiso sang ospital, ang tanan nga referral sa gihapon ang dapat sa one hospital system pagi sa tagsa ka city kag municipal health office. Ginapahanumduman ang publiko nga dapat magsunod sang maid-id sa health protocol para malikawan ang paglaptas ng virus kag mapanubo ang kadamuon sang kaso. Sa number 9, nagaserbe nga temporaryo nga bodega sang call center firm ang nasunog. Nasunog kahapon ang bahin sang opisina sang Concentrix nga isa ka BPO company sa barangay Mandalagan sa Bacolod. Ang nasunog among temporaryo nga bodega sang kumbuyahan kag kadamaan sa mga nasunog among mga wala na ginausar nga mga pagkabutang sang BPO company kag ila gina pang scrap. Hindi pa mapatod sang BFP ang ginhalinan sang sunog. Nagabalor sa 20,000 pesos ang halit nga natugas sang sunog suno sa BFP. Sa number 8, seguridad sa gwa sang University of St. Lasal, Bacolod ang ginhugtan samtang ginapatigayon ang 2020-2021 bar examinations. Temporaryo nga sirado ang bahin sang Lasal Avenue karon nga ginapatuman ang 2020-2021 bar examination sa University of St. Lasal. Nahauna ini nga ginhiwat nga online ang bar exams kag subong man sa gwa sang Metro Manila karon nga may pandemic. Tigaylo sang sadtuanay 4 ka Domingo karon 2 na lang ka adlaw ang pagpatuman sini. Sa Domingo ang ulihi nga adlaw sang bar exams. Kadamaan sa mga court sa Bacolod Hall of Justice ang sirado sini nga adlaw kay may mga judges kag court personnel nga voluntaryo nga nagserbe bilang proctor sa exams karon nga Biyernes kag sa Domingo. Sa gwa sang University campus nagabantay man ang katapos sang Bacolod City Police Office upod sa Bureau of Fire Protection kabahin sang pagpasiguro sang kalinong samtang nagakuha sang exams ang mga bar examinees. Ginadumilian ang pagbusina sa mga salakyan sa gwa sang universidad. Madamo man sa mga netizens, mga abyan, himata, pati na schoolmates, kag mga manunudo ang nagpalabot sa ilang nga pagsuporta para sa kadalagan sa mga bar examinees. Sa number 7, away sa mag-abyan na tungod lang sa ginabaligya nga botelya, naglabot sa pagpangbuno kag pagpangluthang. Pilason ang duha ka mag-abyan nga lalaki sa natabo nga pagpangbuno kag pagpangluthang sang kahapon sa East Homes 3 Subdivision sa Barangay Estefania sa Bacolod. Suno kay Police Major Richie Gohe, hepe sang Police Station 4, nag-inaway Sanday Ronel Aumentado kag Woody Diputado bangod sang indi pagintindihanay sa ila ginabaligya nga botelya.
Hinali na lang ginbuno ni diputado si Aumentado suno sa pulis. Nakapauli pa si Aumentado kag sang iya pagbalik sa balay ni diputado, iya na upod ang iya sini nga himata nga amo naman ang nagtiro kay diputado. Giliyon man nga nagpalagyo mga sospek. Si diputado ang ginabulong karon sa ospital. Sa number 6, sarang ma-extend ang shelf life sa nga nag-expire nga COVID-19 vaccines tubtub sa 6 ka bulan. Sa pagsinapol kahapon ni Governor Eugenio Jose Lacson, kanday Health Secretary Francisco Duque III, National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez, Vaccine Czar Secretary Vivencio Dizon, ginpadangat sa ilang atensyon ang pagpadala sa mga bakuna nga may malapit na sa expiry date sini. Ehemplo diri ang natabo sa 14,620 ka mga AstraZeneca vaccines sa Negros Occidental sang November 2021. Kabahin ng 14,620 ka dose sang AstraZeneca nga nag-abot November 8, 2021 kag wala ini na paubos antes ang expiry date sini nga November 30, 2021. Suno kay Lacson, ginsiling ni Secretary Galvez nga sarang ma-extend ang shelf life sa nag-expire nga vaccine tubtub sa 6 ka bulan. Dugang pa niya, kung nakahibalo na nga daan ang probinsya bahin diri kung tani naklaruhan na ang issue bahin sa natungdan nga mga bakuna. Kasunod sini, ipacheck sang gobernador ang estado sang amo nga mga bakuna. That's when Secretary Galvez informed us that there actually is the life efficacy of that vaccine can be extended by up to 6 months. So meaning to say, itong nag-expire ta, Gov, pasok pa siya sa 6 months? I have to check on what month was that. No? But had we known that before, then there would have been no issue about expired vaccines. Sa number 5, COVID-19 Alert Level System ang iga-institutionalize ng Department of Health. Pero pagpatuman sang lockdown ang hindi na ginakinahanglan. Kadaman sa mga lideres sa mga local government unit nga mayara na sang 100% fully vaccinated nga target population ang nagaduso nga makakas na kuntani ang ginapatuman nga alert level system agud maghalog ang mga travel restrictions sa idalom sang new normal. Pero suno kay Health Secretary Francisco Duque, ginakabig nila nga ma-institutionalize na ang alert level system nga among magahatagiya sa mga LGU sa tion nga magluntad ng surge o kung pagsaka sang COVID-19 cases. Suno kay Duque, wala naman sa igapatuman nga lockdown sa pagpati nga hindi na ini masarangan pa sang gobyerno ang magasto. Iyaman ginsiling nga posible ang pagbalik sang face-to-face classes sa mga lugar nga napaidalom sa alert level 2. We are considering institutionalizing the alert leveling system. Much like typhoon signal warnings, typhoon signal number 1, 2, 3, 4, because we are also foreseeing future pandemics. Sa number 4, sa 140 ka mga pasahero nga nag-abot gikan sa Manila kag nagpaidalom sa rapid antigen test kahapon, isa lamang ang nangin reactive. Sa datos ng Provincial Incident Management Team, 112 ang mga pasahero sa eroplano nga nagpaidalom sa RAT, kag 28 naman ang sa barko. Humalin sa ginpatuman ang libre nga RAT sa airport kag seaport. Sa February 3 nga datos ang PIMT, duha pa lamang ang nangin reactive. Base sa executive order nga ginpapanaog sa gobernador, ang mga nangin reactive sa RAT pwede nga magpaidalom sa facility quarantine o kun home quarantine. Sa number 3, Department of Health ang magabulig sa mga local government unit nga wala pa sige hapon makalabot sa herd immunity o kon ang ginakabig sang DOH nga population protection. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ginatanyagan sang DOH ang bulig ang syudad sang Kabangkalan. Yadto sa sinapol si Mayor Pedro Saico,
dugang nga vaccinators, transportation, bisan pa seguridad sa mga lugar nga may pagpanghangkat bahin diri ang pwede nga mahatag. Target sang Negros Occidental nga malabot ang herd immunity sa bulan sang Pebrero. May 3 naman ka adlaw nga gintalana para sa national vaccination rollout pero wala pa napatod kung saan ang petsa para diri suno kay Lacson. Ginatala kay man ang natalana nga pagpambakuna para sa 5 tubtob 11 anyos nga mga kabataan. Suno kay Lacson, pwede na makabaton sang registration bahin diri. Pero suno sa gobernador, mas prioridad sang probinsya nga malabot anay ang herd immunity nga target. They'll do another, they'll call for another rollout all over the country. So bali isa will gov ang Negros Occidental sa buligan nila so that we could reach the herd immunity this They Feb. offered, in particular, they offered Mayor Saiko, who was there. So they offered service, especially in areas where security is a concern. Sa number 2, 5 to 11-year-old ang sarang lamang makabaton sang bakuna kung upod ang ilang ginikanan o kung guardian sa vaccination center. May 10,000 na ka mga 5 to 11-year-old na nakarehistro online para sa natalana nga pediatric vaccination sa Bacolod sa Pebrero 14. Isa sa mga requirement ang birth certificate kag dapat yara ang ginikanan o kung guardian sang bata nga magabaton sang bakuna sa vaccination center. Sunod kay Dr. Chris Sorongo ng Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center, ginapaabot nila nga sa madason nga semana magaabot ang supply sang Pfizer vaccines nga gintalana para sa 5 to 11-year-old. Gani ila naman pagasugdan ang training sa mga vaccinators nga amo ang maga-administer sang bakuna para sa mga menor de edad. Ang Bacolod ang may 91% nga population protection pinaagi man sa mas ginpabaskog nga vaccination program. Dugang diri ang ginlunsar nga vaccination program para sa booster dose sa botika. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ginapadalma na sang PNP ang pagpanggapo sa isa ka 58 anyos nga lola nga nasalaan nga aswang. May mga pila sang 58 anyos nga lola sang maabtan sang katapo sang hinigaran PNP sa Barangay Gargato nga mong ila inigin pabulong kahapon. Suno kay Captain Ryan Villasario, hepe sang hinigaran PNP, ulihin na nila nga nakita ang mga litrato nga gingapo sa mga pumuluyo ang lola kay ila inigin akusar nga isa ka aswang. Tungod sini, kinausisa na sang PNP kung sino ang responsable sa paggapo sa lola. Nagwaman sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan nga nakitaan sa mga pumuluyo nga nagataklas sa atop ang 58 anyos nga lola antes pa man natabo ang paggapos sa iya. Pahayag naman sang pamilya sang lola suno kay Villasario nga mayara ini sang depresyon bangod sang pagkamatay sang iya mister amo nga posible iya ini nahimo. Ginahulat man sang PNP kung mapasaka sang kaso ang pamilya sang lola. Kag sa DigiCast Weekend, nalabot yun na bala ang matahom nga Bambi Falls sa Barangay Diaw sa Banwa sang Binalbagan. Aton inikadtuan kag kamustahon man ang sitwasyon sa mga residente nga nagapuyo malapit sa ginapabugal nga atraksyon sang Banwa makaligad man sang Bagyo Odette. Ini sa tripping ni Ruming sa Sabado. Kag sa Baganihan, na dumduman nyo pa bala ang narcotics detection dog sang PDEA nga si Lupi. Siya kagang pila pa ka mga K9 units sang Philippine Coast Guard ang natalana nga pasidunggan makaligad nga ila na punggan ang pagsulod sa masobra 20 milyones pesos nga balor sang shabu pinaagi sa joint random paneling kag inspection sang otoridad sa Bredco Port. Kilalahon naton sila sa Baganihan sa sini nga Domingo. Barbs, na kalabot ka na dabala dara sa may Bambi Falls sa Binalbagan? I think ni kaduha na nakatuan ni Ruming pero wala pagi ko ka try da kadto. Pero
Anad madumduman ko nga katahom gid sa sina nga falls. Bisan ako do gusto ko na usay butang sa bucket list ko. Bakit wala ta pa ka nakadtuan? Pero nami tahom-tahom sa Bambi Falls sa ginkadtuan ni Ruming. Saksihan na naton sa iyang Buwas. tripping buwas na. Kag sa Domingo Barbs, ang mga narcotics detection dogs liwat naton silang pasidunggan kay man grabe 20 million pesos nga worth sang Shabuha na punggan nila nga makasulod sa Bacolod, pilayan ka mga kabuhi, no? Ang naluwas nila ilibin ng mga gagasalig bala sa drugs, sa illegal drugs. Grabe maniguro Nick no ang training nga ginagyan sa sila nga mga K9. Kag amuyad to ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Isla Sang Negros. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!